sa kalawig na to sang bagyo, pero ang ini nga lugar wa pag ini ka recover ni kag perti pa Japon ang pinsala diri kag napabayaan ni isang pamunuan di sang syudad. Ang ini nga lugar may taytay na di sang una tabok to sa pihak ti kay nagyan sang bagyo kag baha ang taytay na anod sang tubig kag hindi na matabukan sang salakyan no. Naghimo na lang sila gani taytay nga kawayan agud makatabok ang tawo, pero ang taytay nga salsalon ara sa higad na tuktukan na naguro kay wala naman naging sang pamunuan diri sang nasakupan nga syudad nga ini nga lugar o nga ginatabok na lang di sang mga tawo man agud kay nabaw malang para kung libot pa sa pihak lang daw ka lawig pa libuton sa pihak kay medyo mabato-bato to sa pihak libuton, mas naming na lang nga maglakat na lang dire sa suba kay nabaw malang kay kaluoy Japon ang ini nga lugar mga kasingko kay ang taytay wala gid na kayo kag ara lang Japon da sa higad ang salsalon gipabayaan na lang sa kadako ni sang suba nga ini kung magbaha ni dako-dako ang tubig dire nga nagaagi siguro ang ilang taytay na lapawan ti dako mangit ko nga baha to sang bagyo tino mo ti halos to tanan do dire sa Negros ang calamity perti kadako biskang tugan sa kanlaon na ang tubig ara na sidad pati